Financial assistance naman sa apektado nga hog raisers sa Negros Occidental ba wala pa sa gihapon mapanghatag. LGU maga-alokar sang 15 million pesos nga pondo para naman sa water resources sa Negros Occidental. Nakatuto kay Eileen Pedreso. Wala pa sa gihapon na hatag ang financial assistance gikan sa Negros Occidental Provincial Government para sa hog raisers nga napatyan sa mga baboy, kolera man o kun ASF ang kabangdanan. Una na nga ginpahayag sang LGU nga 2,000 pesos nga cash assistance ang ihatag sa kada pamilya sang apektado nga hog raiser. Kaginalauman nga mabato nini sa una o kun ikaduha nga semana sang Hulyo. Suno kay Governor Eugenio Jose Lacson, padayon pa nga gina-finalize ang listahan sa mga apektado nga hog raisers. Isa man sa nagtugas ng delay suno kay Lacson, amo ang ginatanaw nga budget para sa mga mangunguma nga posible maapektuhan sa El Nino. Apang ginpasiguro sang gobernador nga matapos na ang proseso, agud mahatag na ang cash assistance sa apektado nga hog raisers sa madali nga tion. Wala pa. In fact, ginatulod ko din na. Yung two things yan. Yung budget to address El Nino and those that were affected by hog cholera or ASF. Ginpahayag ni Lacson nga plano sang provincial government na mag-alokar sang 15 million pesos nga pondo para sa El Nino. We want to maximize the water resources. No? So how to extract more water from our usual source. No? We will focus on land area that is irrigated. Apang ginpahayag sang gobernador nga hindi ini pabor nga magkutkut pa sang duta, agud himuon nga bubon kag magkuha sa underground water bilang source. Pagatunan kuno sang probinsya ang pagtukod sang magagmay nga mga dam nga makuhaan sang supply sang tubig. Upod kay Roel Banggoy ay Eileen Pedreso, 1 Western Visayas.